afternoon, no? So, kamusta ang aton nga assessment sa peace and order sang Haro Fiesta kahapon? Generally peaceful and orderly ang aton nga kapistahan sang Nuestra Señora Candelaria or ang kapistahan naton sa Haro. And in behalf sa talatapan sang Iloilo City Police Office, nagapasalamat kita sa tanan-tanan nga mga deboto, sa tanan-tanan nga mga pumuluyong Ilonggo, sa mga bisita kuno nagkadto sa distrito sang Haro. Madamo gid nga salamat nga nangin malinong kag matawhay ang aton na kapistahan. Mamayara kita total number or estimated number of crowds nga present kahapon sa Haro Cathedral. San tulo temprano pa nang ma-note naton nga gamay lang ang nakakadto kag nagsimba, pero sang gapasulod na sang dulom ang pinaka na note naton nga kadamuon gid pagdagsa gid sang tawo is naglabot sa mga 4,000, no, ang estimated nga mga crowd or deboto nga mga pumuluyo nga na miesta sa Haro. So gin-estimate naton nga tikong tanawon mo an kalayo ini sa mga previous nga kapiestahan gid naton sa Haro. So amo na nga siguro nangin malinong matawhay kay masyado na preparahan gid sang kapulisan ang pagbantay sang ginexpektar naton nga linibo-libo ka mga deboto kag mga pumuluyo nga mamiesta sa Haro. Ma'am, aside sa police personnel, ano pa gid ang force multipliers nga gin-augment naton dito kahapon? Madamo nga mga force multipliers ang ato dito, no, BPAT sa Haro, mga aktibo nga katapos ang BPAT sang Haro, ang ato ng mga grupo sang Sambayanan Defense Group, no, kag of course may mga pila pag ito ka mga volunteer groups, mga force multipliers nga ato dito nga nakita naton nga voluntaryo nga nag-upod bantay. Way labot dira madamo man ang nag-assister nga mga katapo sang PSCMO naton, mga katapo personnel sang Iloilo City Government, kag pila naton ka mga barangay officials nga nag-upod sa aton nga kapulisan. So, dako nga bagay kay number 1 ang pag-manage ang crowd, ang sa pag-assister sang trapiko, kag ang pag-usisa bala sa nagasululod, no, sa aton simbahan kag naggagagwa. So may ano gid no, may dako nga epekto kay tinabalaan nila nga ara gabantay ang pulis, istrikto nga nagausisa. So amo na nga for this year pasalamat kita nga wala gid kita sing may na-confiscate nga mga ginabawal nato, no, sa sulod sang simbahan kag sa mga nagapamiesta kag nagalinagaw sa palibot sang Haro Plaza naton kag even sa sulod o kung sa sagwa sang simbahan naton sa aton mga tumuluo. Ma'am, lastly, may reported incidents or fiesta-related incidents kitang na-record or wala? So far sa aton na paghiwat sang kapistahan sa sini nga tuig, wala gid kita sing may na-record nga significant incident or Haro Fiesta-related incident nga na-record. So, at least may konsuelo ang kapulisan sa pagbantay hasta gid matapos ang atong kahiwatan sang Fiesta sa Haro.